Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Las 5:04 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ining nga oras, ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Sais minutos nakaligas sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salawat, good afternoon na naman. Mayong hapon sa mga adlaw Sabado, Nobyembre 23, tuig 2019. Ika-4 na nga Sabado sa bulan sa Nobyembre tuig 2019. Inyo pala tunturan na alas 5 tutob alas 6 ang gabi. Lunes tubtob Sabado Aksyon Reports Afternoon Edition. Inyo sa gyapon mangin kaupo diri sa Aksyon Marlon, Genovea. Iningapit sa hindi malipatan sa industriya sa media diri sa pungsod sa Pilipinas. Mapa-reporter kon na anchorman man sa radyo, reporter sa periodiko o kon telebisyon. Ang bantog nga Maguindanao Massacre. Ang yawanon kag wala sang kaluoy nga pagpamatay nga daw sapat sa 58 ka mga persona, 32 na mga ka-aksyon pareho naton nga media. November 23 tuig 2019, akon na 2009, sukat gid sa mo ikapulo katuig nga adlaw. Mga ginpamatay nga nagupod lamang ako nag-convoy sa sakay sa salakyan. Pagkadto kon tani sa banwasang Sheriff Agwak sa Maguindanao, agod magsaksi sa pag-file sang kandidatura. Certificate of Candidacy sang Maguindanao gubernatorial candidate nga si Ismael Tuto Magudarato. Apang sila ang binantayan sang ginatos ka mga tao nga armado kag pinaarakan sa nuthang. Nga daw mga pispis lamang nga ginapaniro. Antis pinangatiro makaksyon hambal sang pila ka mga nakasaksi. Man alagyan mo damo sa mga tao gali that time nga nagalinabay man. Amo tong rason kon nga may mga inosente nga sibilyan ang nadalahig man. Antis sila ginpangtiro
Ini mga biktima kinastigo anay nisla. Ang iban ginatampa kag tinapungol. Pagkatapos sa mga aksyon pinangluthang awan-hawan ang lugar mo. Bulubundukin. Ang mga lawas ring mga ginpang tiro. Kaya itong mga ginpang tiro to kalabanan, kalamatay, gid kaya hindi lamang isa, dua, tatlo, damo sa igos lawas to. Ang mga lawas nila ginpang tagbong ini sa ginkot-kot ng daan nga buho sa sitio Masalay, Barangay Salman, Banwaman, Sangampatuan, Maguindanao. Mansunahan may nakakot-kot na galit yung nga buho mo gamit ang ginatuwag nga bakhobla. Aman kon kaisa nga magbiyahe kami bala sa out of town. Layo-layo nga lugar bla. May balita nga kadtuan. Baw kung kaisa linahugay kami samtang sakay kami sa salakyan. Kung makakita kami sang bakho sa kilid sandalan. Galinahugay kami, bakho. Ay basi kon lubong mata. Una sa balita, una sa aksyon. Padigto tiyas Maguindanao gingamitan sa nga bakho. Lakip sa napatay ko maduruman nabong asawa ni Mango Dadato kag duwa ka utod nga babayi. Man magakandidato si Mango Dadato yung pod pamilya. Siyempre i-coveran sa nga media. Ipatay itong asawa ni Mango Dadato kag duwa ka mga utod nga babayi. 12 ka mga miyembro sa ilang pamilya, patay man. Pati ang inosente nga supporters, patay man. Patay man ang duha ka mga mananabang, abogada. Patay man ang amay sa isa ka abogado. May duha pa ka mga drivers, patay man dalahig pagandi. Ang 6 ka mga sibilyan nga naglabay lamang sa lugar. Kamaningin muno ko tibrano pa. Manlalabyan alagyan sa salakyan mo. Nabo man kabay nagalabay nga mga sa sibilyan. Tabuan gorobla, tipin ang dalahig pinalutang na lamang sila sa pagpati sa to mga armado nga tawo nga basi upod man to sa convoy sang mga Mango Dadato. Yanom gid sibilyan, tiniro patay man to. Kaluoy ginakabig ini bilang pinaka malala madugoon kang makasilid ni nga krimen angot sa eleksyon sa Pilipinas. Kag amo ang makabig mga kaaksyon nga pinaka-brutal nga pagpamatay sa mga media sa bugos ka kalibutan, no? Ti makin mo yan. Nagtatak sa maragtas ang kalibutan yang ato sa Dipungsod Pilipinas. Kung kadamoon sang pagpatay sa isa lamang kapagpaniro sa mga media ang paghahambalan. Sino nagsiling ning amo ning pinaka-brutal nga pagpatay sa mga tapo sa media sa kalibutan? Ang New York-based Committee to Protect Journalists. Kaya mo ng record nila. Sa pungsod Iraq, tuman man to kadelikado ang kabuhi sa mga media nga cover sa gira. Pero magakapatay ito tang isa duha. Ining gakasalabat bala sa nagtalalang balabla. Kag nalang-alang bla. Kaway nalutsan, kuni lakip man sa mga nagkaligo sa nga lupad nga bala to. Pero ining Maguindanao massacre ya, hungod nga kay bantayan, hungod nga gipanlautang, kag hungod nga pinamatay. Daw sapat gini makin mo. May plano nga ilubong katagoong ko taning krimen mo. Kali ka manti damo sang nga nakahibalon sigida. Ang gintudlo nga mga utok-utok sang krimen. O kung nagmando agad pamatsyon ang mga biktima, amo ang poderoso nga pamilya ang patuan. May taga Mindanao, Aksyon Oliver nga na istorya ko bla, nga dito, taga amo gini lugar sa Ampatuan, no? Grabe, giman ko ng pamilya ang patuan to. May isang sino nga presidenting mag-age. Hawak nila. Pati si Presidente Rodrigo Duterte gani ko, no, mayuhay ni pamilya patuan. Hindi gito yung magwantang pamilya ang patuan ko no ya. Ga surulubrang poder, ga surulubrang banggad mo. Kag damo-damo man pamilya. Kaya mo nang ginatudlo nga tok-utok. Pamilya ang patuan nga badugay na nga nagakontrol sa Maguindanao. Ining lugar ni dira sa Maguindanao. Managsugid mga na isaton nga
ang ginatawag progress bla kag estado sang pangabuhi sa mga tao to syadok pigado. Pero ang mga politiko to syado ka manggaran. Una sa balita, una sa aksyon. Puneng kasong murder gimbasaka na ni Batok sa miyembro sa pamilyang Patuan. Kagkapin 200 pakaiban sobra. Kibakin mo yan 200 bantay si muda. Armado sa matagas sa kalibre sang pusil manuka. Anong bato mo naman? Pulo na katuig sukat gid subong adlaw. Sa gihapon singgitan sang pamilya sa mga biktima. Ang iban gani garo nagkalapaos ng halakasinggit sang ginatawag nga hustisya para maangkon ini makaksyon. Na nagkaldakpan man, nagkalapriso man, pero ang desisyon ginulat sa gihapon ang pamatbat o konsentensya. Andal ang Patuan Junior. Ginatudlo nga prime suspect sa masaker. Damo ko sang picture nga nakita kay Andal ang Patuan Junior sa television. Kang ngirit pa mo? Yakadlaw pa saya. Tigin preso ni siya una sa National Bureau of Investigation kon NBI Headquarters dito sa Metro Manila sang Enero 20 tuig 2010. Ting ginaistoryahan gyapon subong ka ginabalakuon sa mga pamilya sang biktima. Ang tumang kahinay sa gihapon nga dalagan sang judicial process sa pungsod. Amo nang ginareklamo sa hindi lamang pamilya sa mga biktima kundi pati na sang mga nagabantay sa kung ano ang mga desisyon sang korte sa ulihi. Amo ini ang ginasiling sang iban nga basta manggad kag poder gani sang tao mag-opdanay. Poder sa pamilya, manggad sa pamilya, mag-opdanay, plus manggad pagid. Budlay niya tumbahon, budlay kasuhan, o kon budlay pamatbatan. Kay kon kaisa ang huwes nga magapapanaog balas ng desisyon, ga kabutang manis tunga-tunga, ga kasandwich man maka-aksyon. Kay kon may poder ka, impluensyado ka, may manggad ka, may kwarta ka, tanan mahimo mo. Alas 5:16 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Sa bahin sang balita lokal, tiniruhay kag pinatyanay. Wala na untat, Filipino batok sa Filipino. Tropa sang gobyerno batok sa mga rebelde. Sitio Kanlosong Barangay Kansalongon, Banwa sa Isabela. Ginbulabag sang sunod-sunod nga linok panay. Patay ang ginapatihan entel sang Sparo. Special Partisan Unit. Ang may isa man nga napilasan, may 5 nga mga nagkaladakpan. Amo na ang report. Engkwentro nagluntad man sa Barangay Santol, Banwa sa Bidalbagan. Isa ang patay, isa ang pilason. Suno sa militar, rebelde nga NPA. Clearing operations nagapadayon. Una sa balita, una sa aksyon. Santang LTO on the go. Kampanya sang LTO batok sa mga pasaway nga driver. Nagresulta sa pagkarakop sa madabong ang mga violators. Pungsod noon nga kampanya agud ang mga driver nga pawarat kag pastig-astig kon kaysa sa pagmaneho kang sampulan sa mga kaso kag dapat magmatuto. Amo ning tinutuyo sang LTO. Ikaduwa nga adlaw sang operasyon may nagasiling nga kuno kabahin sang one time, big time. Pero may nagahambal man nga ang tawag sa operasyon National Intensified Operation. Medyo wala sang klaro kung nalugid ang titulo, no? Pero ang importante na rin maka-aksyon, nga ang operasyon may unto. Operasyon nga wala sang pinilian. Karan nga sahi sang salakyan dapat parahan kag osisaon. Hindi man guro tanan, kay kung parahan mo na tanan ba si mag-traffic bla? Pero ultimo lamang nga mga driver sa motorsiklo, tricycle o kon kagang-kagang nga sa isang salakyan among masami nga ginapaparahan. Una sa balita, una sa aksyon. Sa balita nasyonal, peligroso nga tawo kag budlay engkwentrohon.
Isa na naman ka persona nga ginapatihan ISIS Layason sa grupo nga Abu Sayyaf patay sa engkwentro sang militar sa Sulu. Engkwentro batok sa militar sa Sulu. Ang Joint Task Force Sulu sang Armed Forces of the Philippines nagsiling nga ang napatay amo si Talha Jumsa alias Abu Talha. Isa ka sa mga nagbato kuno may luhanay, tiro sa Philippine Army 1st Scout Ranger Battalion sa Sitio Tubig Amo, Barangay Tanom, Patikol, Sulu. Ang iban nga mga terorista sa Oliveria kung nabalaan nila biga mabutang sila sa lang-alang, butang sila sa tunga be. Why sila kapatiros kontra nila? Kung di ginahimo nila, kaugalingon nila ang ginatiro nila, ga-suicide sila. Una sa balita, una sa aksyon. Amo ng pagpati nila mo. Nga kung mag-suicide sila, ay ila sa ring kalag masaka sa langit. Amo ng pagpati sa mga suicide bomber. Ang mga suicide bomber ni ginaistorya ning pamilya sang suicide bomber kung kaysa based sa balaan talaga nasugid sa akon nga taga Mindanao man nga tupad balay ko. Ginaistorya nila ng pamilya sang suicide bomber. Masugot ng suicide bomber kasi nga okay, ako bala pamilya no ari bayran pamilya. Sugot sa suicide bomber sa napati siya nga pagkapataya ang kalagya masaka sa langit. Una sa balita, una sa aksyon. Ano pa gani bang sining nga balita? Oy, hala, nano ni? Si Duterte kag si Kibuloy amo pensaron. Una sa balita, una sa Nagamamo sila pinsan nga duwa, monita mo subong. Si Duterte kag si Kibuloy, pareho nga taga Davao, yes. Pareho nga sila nga taga Davao. Pero may daw nag-isang ilaw sining panimudon. Matapos magsikat ang ngalan ni Pastor Apollo Kibuloy, labi na sa social media bangod sa pagsiling nga siya amo nagpauntat sang linog sa Mindanao. Sabi ko, Lindo, stop. Stop! No! Hello? Ang traffic sa Bacolod, be, stop, be, pwede. Kinfiestahan ni sa social media, partikular sa Facebook. Damo ni nagtaas kilay mo. Iban gani nagharakak, iban gani ay nakapamuyayaw gid. Mayara gani makakso nagimuhimo sang ginatawag nga memes bla. O kung kiningkoy kag kinarton sa Facebook. Kag may nag-compose man sang ambahanon gamit ang tinaga nga stop. Subong ang balita, si Duterte nagsiling nga nagapati siya. Nga napauntat gid man ni Kibuloy ang linog sa Mindanao. Ano nangakatabo sa aton man? Sigurado ulanon na naman ini mga aksyon sang minilyon gani guro ka mga aksyon mo. Bantayin nyo bla. Alas 5:22 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Una sa balita, una sa aksyon. Ibalaon tanay nanong sitwasyon sang trapiko. May mga nag-stop bala nga traffic lights. May mga nag-stop bala nga salakyan bangod grabing traffic. Ibalaon ta sa patrol nga wala nag-stop sa mapangita sang balita. Traffic reports. With action ang defensor, action on. Mayong hapon, please come in. Mayong hapon, dumalipat pa. Daw nag-stop ang pamisaro mo, no? Wayman. Sige, direct action, Mara. So may dalagan man sa trapiko ang pag-ambalan sa subong iya nga hapon. Number 1 lang ginataw niya na notice actually action, Mar. Isang going ko kay na sa aton man na diri sa station naton. Notice ko dira sa may alihis balang stoplight action, Mar. Instead yung dapat kung stop, di ba, color red? Ang nagduag color orange. Okay. Di ba ang orange is sa pagkakap ko lang preparatory ina siya? Yes. At dito ang nagagwa is color orange. Why red? Red? At nga lawan kami nga nag-orange na to siya.
Pasigin, Red. pasigin ko ano kibuloy ang red, kaya ang red stop na mo. Oy man. Basi ba? Stop! Stop! Dito ko may connection, ginasi mo nga, stop! Stop connection, Marmo. Muna nga notice na naton kaina, but for sa siniya nga situation sa sumungan nga hapon, makita naton magulugal umon sa kalangitan, action Mar. Para sa aton mga ka-action, dala na lang daan payong. In case of emergency, kumaga, don't panic. Ara kaya sang imo nga protection. Pwede kita, sabi naman yung mga situation nga ito na notice sa subong nga hapon, sa dalan man sa, or sa mga drag mga dalanon din sa syudad sa nga Bacolod. Medyo kasarangan, tubtob may pagbulubugat ang dalagan man sa nga trapiko sa subong man nga hapon, action Mar. Nga ito niya na notisyahan, pero particular, gid nga may pagbulubugat, abi, area dira sa nga takuling or to be specific para hapos naman sa aton mga ka-action sa area sa nga police station 6 nagbubugat dira kay since may ang portion dira sa nga piyak nga lane is sige pa sa gihapon nga ginaobra so ay nga medyo brubudlay man pero nakitaan man nato da ang visibility sa aton nga mga bitaw personnel nagabulig gid assist para nga mabalik normal ang dalagan man sa nga trapiko. Ang pinaman ka mga na-notice man naton sa since adlaw sa karon nga sang Saturday ang mga establishmento commercial or a mall abi kita nato nga daw sako sa karon sa siniya nga tinion action Mark alabanan gid nga mga pasahero going gid sa mga mall kay Sabado lingaw-lingaw man sa siniya nga tinion. Ang pinaman ka mga notice naton kag nakuha naton nga mga information sa aton nga bitaw. May ara yes ang tatlo ka mga vehicular accident nga na-record sang humalin kay na sang aga tubtub sang sinina. Ati negative injury lang man as per nakuha naton nga information kay Sir Jericho Servania angot yan sa mga vehicular accident kun paghambalan ini sa siniman nga adlaw. Kaya pamatian naton ang portion lang sa nga interview man naton kay Sir Jericho Servania. Manageable masakal ang dalagan niya sa trapiko diri sa palibot sang syudad sa Bacolod. Kina-mention ko kaina, dala lang sa inyo diri nga payong or kalo man. Kay gagumguom subong ang kalangitan makita naton. Like na sa patrol, una sa balita una sa Aksyon ang Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ang Dr. Out. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Action Reports, first portion. Action Reports, second portion. Action Balita.
Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balitang Bayan, numero 1. Aksyon, Balita, Morning Edition. Aksyon, Hotline. Aksyon, Hotline. Aksyon, Balita, Banat, Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Plan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Plan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Plan libre sakay. Sakay na. Sakay na. Plan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Plan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Plan libre sakay. Sakay na. Sakay na. Sakay na. Sakay na. Plan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Plan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Plan libre sakay. Sakay na. Plan libre sakay. Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Plan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Plan libre sakay. Sakay na. Sakay na. Plan libre sakay.
Sa kada terminal sa mga jeep diri sa syudad sa Bacolod, may libre sakay ang Aksyon Radio Bacolod. Hoplan libre sakay. Amon ginabalik sa inyo nga matag palamati namon sa Aksyon Radio Bacolod. Hoplan libre sakay. Sakay na! Sakay na! Las 5:33 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sa Tibay. Ayaw kang pinaka-epektibo, wala na sang iban pa. Kamusta mga ka-aksyon naton? Bago lamang nga nakabugtaw ka nagapulo pangapi sa mga way trabaho subong nga Sabado. Pasilipatan ninyo ha ang inyo masamig na tumar nga panyawan herbal capsule with mangosteen. Labi na sa mga diabetic kag masamig na igo sang high blood. Panyawan herbal capsule with mangosteen ang sabat sina mga ka-aksyon. Hindi na magpaulihi sa iban. Ang milagroso nga kapsula sa simple nga tawag sa aton bantog ginesas tawag nga manunggal. Kung nga palang luya naman mo sa nga lawas, panyawan herbal capsule with mangosteen ang sabat sina mga ka-aksyon. Pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa madamo pang butika lapit sa inyo sa nga lugar. Kung nasol pain naman na paghabalan, yaraman ang panyawan liniment. Panyawan liniment plus panyawan herbal capsule tanan him. Aksyon Radio City Hall Report. Ibalong na detalye sa nga balita halin sa Bacolod City Hall with Aksyon Art. I hope an Aksyon Art. May hapon sa report, please come in. Mayong hapon, Aksyon Marlon, masunod nga simana na padalaan sa sulat ni Executive Assistant nga si Mr. Jomery Vargas. At the same time, siya man ang nag-uyat bilang cluster head sa City Disaster Risk Reduction Management Office. Ang tanan nga mga safety officers sa nga mga nagkarain-lain nga mga hospitals, mga call centers, nga plano sini-meeting Aksyon Marlon. As part sa ila siling pagpatigayon sa pagpanghanda na o kung gusto matabo sa city government nga may kahandaan na ining nga mga grupo sa ginatawag naton nga mga measures nga ilang himuon in kaso ginman nga may ara sang mag-igo nga dako nga linog diri iya sa aton sa syudad sa Bacolod. Now, sunod kay Mr. Jomery Vargas, why man nakibalo kung saan o kag kumbala may matabo ginman nga kalaminad katulad sa linog diri sa Bacolod, pero mas nami sila niya nga na-set up na sa siling mga safety officers ang ila himuon. No, lakip diri sa mga hotel kay siya niya tikon why ni sila sa plano ng daan kung anong ilang himuon that include sa ilang mga empleyado kung ano ang mga training siya pwede nila ipatigayon di magtuga pa ini sa mas malala nga sitwasyon. Siling ni Mr. Jomery Vargas kay if you remember sa una kung nag-try ni sila nga magsulod sa mga call centers agud nga mag-istorya kag ayon as part sa ginahimo nga lihok sa city. Kundi may iban nga daw hindi sila willing nga mag-cooperate sa city. Sila nga this time din niya pwede. Nung PI sila hindi mag-cooperate since nga siling ni Mr. Vargas hindi man robot ang mga tao nila dra. Nga why sila sa kibuon nga naman nga preparasyon. Yaring palayag ni Mr. Jomery Vargas. Masulat pa kami na sila next week sa mga hospitals and hotels. Dapat nga atas na paglinog na daw hindi tapos ng subjekto ka talang-talang plano mo na. So mo na amon plano yung katanan nga pati mga call centers na yung katuan mo ni sila. Kariglaw na ilang ilang evacuation management na. Hotels ano yung mo nila ni kung may turista ka na mo na dalon kaya alam mo na samo na yung mga turista sa local nga makwis. So mo na damo na siya nga proseso. Although nakamit na ko sa rescue team namon, identify na namon ang evacuation area, open space, in kaso sa linog lang na balaya. So mo na namon, itingbo namon ng plan. Nagmunta pati ka radio station, ng itakap na si patindugo namon ng station in kaso gitman nga makatagdan broadcast sa publiko. I see.
Pero kuning kaso, bisan nga, halimbawa, mga call center, hindi ba mag-cooperate? Ate, persoon ka naman sila, ay, ikaw naman sila, hindi pwede yung, may kung robot ka mo, hindi ko malinugan, di kay? Hindi mo na pwede, Marlon, hindi kita na yan, ni Executive Assistant Mr. Jo Marie Vargas, kamo man ang nag-uyat bilang cluster head sa City Disaster Risk Reduction Management Office. Balita gikan sa Bacolod City Government Center, ang kaaksyon nyo, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Oy, tarang kita nga kinahanglan sa natuwag nga vitamin D3, isa sang pinakaimportante nga dapat naton sini. Gamiton gid para makaangkon kita sang kapagsik kag mapailayo kita sa anuman nga balatian kon masakit. Vitamin D3 isa lang inyo sa nga vitamin D3. Amo pa sa nga produkto Life Extension Philippines. Kadto mo sila sa nga klinika akong talatapan LGS Taban Building, Lacson South, Bacolod City. May libre dira ang konsultasyon pagi sa mga medical doctors Lunes tub Sabado. Life Extension para nohontak na alis ka monitor sa ato sa nga live stream ho para nga maubos-ubos sa sila kay mantin nagligad tuwa kito maubos. Nenef Suarez Garrido, hello from Tripoli, Libya. Kumusta ang Libya? Neil Canilio, pamati, taga subaybay adlaw-adlaw si Neil Canilio. Si Bea Jonathan, mayong hapon da. Jack Bala Andirador, Brillantes Family, Lenny Agustin, Lagasan Bago City, Lola Kunsing Dorias, ang Purok Marang Mandalagan. Favorada Merly Timtim, Da Divas, Lynn Lai Shaug. Family dara sa Bonifacio, family Magbanwa, Rodelin Laisog from Norway. Yes, mosta ang Norway. Roger Francisco, mati kami din sa Isabela, sang imo sa nga balita. Si D-Day ni Jonah, namian ko na sang iya na background na music, tag Palanya Gabla sa una, high school time, City High, 12 to 1 p.m. lunchtime gid. Okay. Toto Johnny Camacho para Diro. Always gid ko ka monitor sa imo diri sa Pampanga. Agsumar mayong hapon da si mo. Salamat Toto sa Pampanga. Si Kenny Roquero Sayo, live from Mandalagan, Bacolod City. Luisa Flores, good afternoon. Dira sa Bacolod, watching from Sydney, Australia. Amo kita naga-monitor sa ibang nga nasyon. Robert Rosme, good PM sa Luisa Baron. Greet lang my friend Elina Miyango, Melanie Condemili Court at sila City. Thanks. Si Buti Bibi, live watching pala Malabuyok, Cebu. Thank you. Robar Banyola, good PM Aksyon na Marlon. From Cadiz City, Pamilya Banyola. Lapit na lang ang Dinagsa Festival sa Cadiz City. Araman si Amado Ladoa Jr. Daw January, dasal mo. Amado Ladoa Jr. Good PM. Ginagrit ko mayong hapon si Teresita Dinura. Asyanda Rufina Bago Silig. Pamatigin sumong siya mo sa nga program. Taran-taran nga nagabonitora mayong hapon. Salamat kita. Aldrin Limaco. Araman si Dana Bondak. Good PM from si Palay City. Camel de la Peña. Pamati birthday sang friend ko. Friend ni Camille. Jocelyn Calabaan. Marlon, gamanitor kami dari sa Barangay Abonan, Bago City. Mary Jane Saludaris, good afternoon from Hong Kong. Arabella Jan Sanchez, good PM. Salamat gid, la 5:42. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Aksyon Radio!
ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan ano nga kalintangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalap na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Las 5:47. Ini nga oras ginadulong sa aton sa kaalwan sang Tanduay 5 years. Tibay ng loob, tibay, Tanduay. Ang ining oras ginadulong sa inyo sang Royal True Lemon. Epic sa sarap, epic sa kulit. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Santon Plus Herbal Capsule puno sa anti-inflammatory compounds kag antioxidant properties. Nagapakopos sa mga nagahubag nga arthritis, prostate problem, heart enlargement, asthma, sinusitis, fatty liver, kabadabo pa. Nakatap na sa maramo nga balatian. Ang Santon Plus mas maayo kon barisa ana sa mga scientifico nga manami magbulong sa mga balatian sa bata. May TC, may kabulig sa mga nagkakorap-korap nga alam mo, sama sa mga pagsulab sa nga ila sa nga surok-surok sa mga coffee lovers, don't worry, di na problema. Aron
Ay kami ka na healthy ka pa. Santon Plus Coffee Mix. Santon Plus ang kapsul kag may TC pwede mabakal online. Pwede ka makapadeliver sa inyo nga puloyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kung sa Kalusugan Facebook page. Patrol Reports. Balikan tang patrol na tipon nga balita with Aksyon and Defensor Aksyonan sa report please kami. Aksyon Mar, isang vehicular accident ang nagluntad sa area iya sa atubang dira sa YMCA sa Dalan Burgos. Kung sa diin, biktima dirigid kilala kay Jason Amable, 32 anyos. Pumuluyo ni sa Purok 1, Barangay Mandalagan, di man syudad sa Bacolod. Si Amable ang nakaangkon niya sa mga pilas sa iya nga tuo nga tuhod. Nagabase diri sa regasyon sa nga biktima nga samtang gadala ini sa giyaman nga motorsiklo. Dali na lang mga ginside swipe sa isa ka auto. Sa ibang nga balita, isa ka bypass operation ang ginpaligayan man sa nga Police Station 4. Alas 10:55 kayo na sa aga sa area sa Purok Tinago, Barangay 27, di man sa syudad sa nga Bacolod. Ang subject kilala kay Gerald Sernias, 36 anyos. Kaga may kaupod ini siya isa ka minor de edad nga babae. Action Mar, nagapangidaron ini siya sang 16 anyos. Kapin sa 8 tanan ka mga sasay sa ginasuspectuan shabu ang na-recover sa duha nga naga-may-ara ini sa nga market value abi nga 62,000 ka pesos. May dugang pa nga nagkuha man sa ila ining 500 pesos nga mark money o kuda bypass money. Ang ginapatihan benta nga 490 ka pesos. Ang duha or ining sister niya sa karon ang piso iya sa custodial facility sa police station number 4. Samtang turnover naman niya sa natungdan niya siya ining 16 years old na nakip sa nadakpan. Balita sa patrol, una sa balita una sa Aksyon ang Defensor. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Las 5:50 sa Lawan Daraman balita sa BCP Bacolod City Police Office with Aksyon Eric Magbanwa. Police Reports. Aksyon Eric sa report please kami. Aksyon Marlon may hapon report gikan sa Bacolod City Police Office luwas sa Katalagban ang 16 anyos matapos kini siya gibunok kahapon sa hapon dira sa may Malaspina Street, Barangay Binamonte, Siyudad sa Bacolod. Ang biktima diri Aksyon Marlon isa ka 16 anyos nga estudyante sa Barangay Handumanan kag pumuluyo ini sang Phase 6B, Barangay Handumanan, Siyudad sa Bacolod. Ang biktima nga 16 years old Aksyon Marlon ang ginbuno ni Lino Aguilar may husto sa pagidarom kag pumuluyo naman sang Est Homes, Barangay Basilingan, Siyudad sa Bacolod. Sulod sa pahayag ni Police Corporal Shitarin Diaz, Women's and Children's Protection Desk sa Police Station number 4 nga may madugay na nga pagdinumtanay sa tunga sa biktima kasuspetsado kag kahapon sa hapon nagsumalangay ang ila silibanas dira sa may Malaspina Street, Barangay Binamonte sa diin dito natabo ang pagbuno sa biktima nga nakaangkon ini sang pinas sa siling abaga kag wala idolom nga porsyon nga sag-ang nga gindalaman sa Riverside Medical Center kag luwas na sa Kataragman. Sunod sa kay Police Corporal Shitarin Diaz, WCPD sa Police Station number 4 nga ginahunatian sisyon sa pamilya kung magapasakas ang kaso bato kay Lino Aguilar nga nagparagyo matapos sang insidente. Baling sa ilay allegation, dito na sinahalin sa West Neg, may ginatinan nga event. Papuli na sila, tigulpi lang may nagpalapit sa iya. Amo ni ang suspect. Amo lang na, gibuno sa dayon, pero nang sa ilan, kilala naman nila daan. Do may something nga dumot. Basta ka, gid niya, hambag iti. Para subong nga admit. Yung nagbuno man sa bata ni legal age man, kung minor. Legal age, sir. Ang hatag sang victim, legal age na. Kilala niya, sir. Ang biktima ka rin sa naman subong man? Okay naman, stable, sir. Gamay mo lang tuya bilas. Na estudyante sa Handumanan, grade 10. Do, amo na sir ang nahilangan, ginahambal man nga do. Ginbantayan na sa. Wala sa kabalo kung anong rason ginbuno sa? Ay pa sa kahambal, pero ang sa siling nila, daw suyay na sila kung ang una pa. Kay may witness man, iya man grupo, may migo man, na nakakita, sir. Wala ba dakta ng suspect, ma'am? Wala, sir. Nag-aboto namon, nadala na siya sa Riverside. Nakapalagyo naman sa dayon. Ako sa pa-interview to namon sa mga bystander, nagdinalagan. Wala ko pa na istorya ang iya nanay, sir. Kaya daw ginaprocess pa to ang iya nga pag-admit. Police Corporal Shitarin Diaz, investigador sa Women's and Children's Protection Desk sa Police Station number 4 sa interview sa Aksyon Radio. Ang inyong Aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa Aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod, Aksyon Radio. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita.
sang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Ang Jenson's Philippines Incorporated nga nahamtang sa ATT Building, St. Vincent Road, Tango, Bacolod City, mayara sang pagkapatagayon nga second bloodletting activity. May tingulod dugo mo kabuhi ko 2019 sa Bacolod Living Water Christian Fellowship. Para lamang sa piyak sa GPI office sa may St. Vincent Road, Bacolod City sa December 7, 2019. Alas 8 ang takna sang aga mag-aumpisa tubto alas 12 sang udto.
Ini nga aktibidad ang pati ngayon pagi sa Philippine National Red Cross. Join us and together let us help save lives. Alas 5:58 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ibang nga balita way tabalabutan toto karon sa Aksyon Firing Line. With Aksyon Brian Morden, las 6:30 tubtob alas 9 sang gabi. Inyo pala tuntunan Aksyon Reports after Obedison. Magabalik na naman sa Lunes. Papas lamang pagak nalis na kabritor sa live stream. Ay Aksyon Percival mayong hapon da. Ariel Kabatak, Aksyon Marlon, di gawok sa Sulod Central. Ganit mga pare kay dako tere kag aming sakurit. Jonathan Lodivici from Ariel Kabatak. Thanks, Ariel. Si Ana Venzon, ara lang ko dira sa Bacolod, pagkatanaw sang live. Mary Ann, sang 13, Martires, Cavite. With Aksyon Oliver Pason, kang Aksyon Elway sa Technical Control. Ako naman Aksyon na Marlon Genovea. Aksyon Balita Evening Edition magasunod na. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.